Gindayaw ni Deputy Speaker kag spokesperson sang prosecution team Representative Janet Garin ang sunod sa iya klaro kag matag nga pagpresentar sang prosecution. May kangtanan sa grave threats case bato kay Vice President Sara Duterte. Sa interview sang Bomba Radio sa kongresista, iyagin pahayag nga mapagunang basehan sang kapin 200 ka mga miyembro sang Kamara sa pagpasaka sang impeachment complaint batok sa Vice Presidente. Suno sa iya hindi lamang isa ka pagpamahog ang ginhimo sang Vice kundi mayara pa sang iban nga insidente nga ginbasehan sang reklamo. Ginpahayag man sini nga hindi lamang ini obra-obra bangod suportado ini sa mga ebidensya nga ginpresentar sang ila nga team. Suno pa ni Garin, solid ang mga ebidensya nga ginpasa sang prosecution gani nagahatag ini sang mapagon nga basehan sa mga alegasyon nga ginapangatubang ni VP Sara Duterte. Positibo naman si Garin sa matabo sa masunod nga trial kung magasentro ini sa Article 1 o kung ang issue sa confidential funds kag balantayan kung paano ini sabton sang kampo sang defense. Suno sa iya ilabi na ang pamangkot kung sa diin gingasto ang mga pondo sa idalom sang talatapan sang Vice Presidente. Klaro no kag athag ang ginpresentar kang aton yang prosecutors, both ang aton yang public prosecutors headed by our very own Congressman Nonoy Defensor, kag klaro man ang pagpaathag na ginpresentar kang aton private prosecutors. Ang ginaistoryahan rigya is grave threats, no? Amo na iya ang basihan kang betrayal of public trust or kung sa Tagalog pa, ang pagtataksil sa tiwala ng taong bayan. No? Ang impeachment court is korte kung diin niya ginausisa kung ang sarakatawo ang elected public officials, especially kung mataas ang imong posisyon, is may ara ikaw betrayal of public trust. May mga basihan ina iya, isa rigyan ang grave threat. Now, nakita taman ang ginpresentar hindi lang once, kundi more than once, nga may araya pagpamahog, kag pagpatay, no? Nga aligas nga, ato balang plano nga makuha kang hired killer, tapos syempre, ginpakita iniya, nga hindi ini siya ubra-ubra lang, kay nag-document kang NBI ang veracity kang tanan-tanan. Si Representative Janet Garin.